Mga pusog kakibot naman sang pamilya ni Dailin Delada de Sabile sang barangay Gahit sa Banwa sang Ibi Magalao na Negros Occidental ang pagkabunag sang isa ka pinasahe nga idik. Mga puso, sa isa ka dosena nga ginbunag sa ilan na yon sa tinaligdan nga daw. Pinasahi ang ikaanong nga idik nga nagadiwal, nagabutlog ang duha ka mga mata kag ang itsura daw kaangay kuno sa isa ka elepante. Kompleto man ang madulunggan kag may apat man. Kamati ilang idik apang talalupang doon nga wala sang buho. Ang ilong sini, buta nga pagkatapos ng 30 minutos ginbawian ini sang kabuhi. Sa sulod sa isa tuig nangin palang buhian na sang Iloy ang pagsagod sang baboy. First time kuno ini nga natabo kay nakita ang pamilya sang kaangay nga idik. May pila ka naghambal sa pamilya nga i-preserve ang lawas ng idik. Bangod ini kuno magadalas sang swerte apang sa ulihi, nagdesisyon na pamilya nga ilubong na lang ini. First time lang gid to amo tong do natingala gid kami bala nga amo tong itsura ya. Nakigot nga nga do nagtingala bala nga tapos doon naluoy man kami kaya mo tong itsura ya. Dobe na lugar siya pa balang iya ginawa.